sa mga Pinoy Legendary Story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Aba, duwagid ka low pressure area ang ginabantayan sang pag-asa. Amoy ng kabangdanan kon padayon nga makabatyag kita sa katugnaw pagbuo sa ulan subong man magalumon nga kalangitan bangod sining duwa ka mga low pressure area bantay serado sang pag-asa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37. Balik ako pagkatapos ni. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan Gue tak tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dugdumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta
magkonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima,
Honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ang pilalang ka-observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Updahan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon, Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang sitwasyon sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, makabig tagidya aksyon, Fred, di nga masyado gid ka tawhay sining aga, no? Kay jutay lang gid ka mga pasahero, sa lakyan di pasahero, ang nagbiyahe subong aga, while ang ibang ka mga kauturan, especially in mga nag-drive sa tricycles, amulang makita ang tamasami sa dalanon. Ang Bacolod City Public Plaza Action, Fred, subong aga, masyado man katawhay, although pabilin sa gyapon, ang makabig tabalat, Fred, nga mga Christmas lights ara sa gihapon nga nagahatag man sa kasanagan sa palibot sang Bacolod City Public Plaza. Naglabay kita makadali sa Burgos Public Market Action, Fred, para sa presyo sang pila ka mga isda still nagapabilin nga ara sa mataas ka presyo action, Fred, bangod man sa maninit nga supply. Ang presyo sang tangigi 550 ang kada kilo, while ang bangros action, Fred, medyo nagtaas man 240 ang ginatawag nila nga isda nga igya, 350 marot kag may lang gani ni 200, ang tilapia 180, ang hipon medyo nagdubo action, Fred, 100, ang lukos nga lumiyagan nagdubo man 160, pero ang bulaw-bulaw ang ara man sa 200 kada kilo. Observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puro. Nani Kirao, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 ang aga, tub-tub, alas 3 ang takna sa hapon. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang ilan
tanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may tumataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Inuwebe na mabulubugnaw na no ang panahon amo ni siling naton blang kon sa bulan sa Disyembre matugnaw mas nagatugnaw ang bulan sang Enero pagkatapos magkalatunaw ang ice sa Siberia, China kag iban pa nga mga kapungsuran. Muning-muning kay Niliana Sabran, muning monitor sa Barangay Tagok, Purok Mangga, Kabangkalan, Sabran Family. Kay Ryan Bilio, good morning man. Kay Doy Artor, morning pamilya Dison, Donton, Apirutso, Dihada. Okay. Kay Milili Uligot, Tamyaya, si Bosya Lito Baba. Kay Ana Sinoro, good morning man. Subong man, dira sa kay Imbong Diocampo, naga-monitor sa Maaw. Kay Dulpa Karitatibo, tamyaw ko lang Bindol Family, Tilong Kulot, Karitatibo.
kag namay sang Luna State, La Paz, Iloilo City. Good morning sa inyo. Kay Idi Laos kag Nanay Sabel sa Victorias naga-monitor man dira kay Jose Mungcal Torilla. Good morning. Kay Ters Birgara Sanso, good morning. Gamonitor sa Moises Padilla. Kay Erne Odas Colidas, kay Jose Monjuan, monitor sa Pandanbil, hinigaran niya kapita. Salamat gid. Kay Armando Gabang, tamyaw ya si Paria Francisco Biraguas, gapamati man sa program. Sa kay, ang Barque Tribe Arena, kay Kimpoy Yolo, Ardong Yolo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Good morning sa inyo. Kay Abraham Sirantes, always ginagamonitor sa Barangay Yubo, La Carlota City. Tamyaw lang pamilya Sirantes kag Abisit. Kay Roming Estabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na, kapi-kapi tanay, no? Kay mabulubugnaw ang panahon, rekomendasyon naton Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Makabulig pa alerto sa tunlawas kag paminsaron, gapangapin ang kapulisan, 20 kamagin promote nga Police Commission Officers sa Bacolod City Police Office posible isaylo ang iban sa iban nga unit samtang ang iban magapabili. Police Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report ka sa Bacolod City Police Office ang 20 ka Police Commission Officers sa Bacolod City Police Office nga bago gin-promote ang posible hatagan sang bagong assignment kan magapatikayon sang reshuffling ang Bacolod City Police Office. Ini ang parayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Sunod kay Martir, Action Fred, may iban nga mga chief of police nga overstaying na kag sara na masaylo sa iban nga unit diri sa syudad sa Bacolod. May iban man nga mga deputy police chief nga magapabilin samtang iban, Action Fred, ang isaylo naman sa headquarters sa Bacolod City Police Office. Inalauman, Action Fred, ni Martir nga mag-perform sa maayo kag ipakita nila ang ila kapisan matapos ang ila sining promosyon para sa pagserbisyo sa pamuluyo sa syudad sang Bacolod. Iban siguro ma-reassign man, iban na sa ilang station commanders man siguro, kaya ang iban na due for reassignment naman, ang others will be assuming as deputy chief of police. May duwa mangitang sargento ganing mag-promote man headquarters. I think maging deputy siguro station commanders, kaya may mga commanders magkita nga went on schooling, no? Pag most probably mga deputies kina sila. So most likely, sir, ang iban ni Maritin, ang iban posible sir masaylo sa iban nga unit? Yes, kaya daw kulang pa nga ton officers sa Bacolod Police, kaya damo nag-schooling do tatlo kabilang. So definitely, sir, may aragin man matabo nga reshuffling for the meantime, you know? Yes, probably may ara naman nga commanders ka manugduan naman ka to and most likely siguro ma-reassignment na. So,
major siguro will be seeking other positions naman, no? Sa basing iban nga kayong mga senior officers na nagsalaka naman, maybe they will be assuming some positions nga may mga dugang nga mga responsibility. Iban sa mga stations man nga medyo busy. So ano gina-expect mo ni sa ila, sir? Sa ila promotion? Yes, so they are expected to perform, no? Tama, perform din sila as what is expected by our constituents. They will deliver basic police service to the people of Bacolod City. Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Ano ang pila ka dalagko nga mga balita ba ano ini? 8 ka mga wala mabakunahan nga Pinoy halin sa China, nagpositibo sa COVID-19 suno sa Departamento sang Ikaayong Lawas. Amo na nga si Presidente Bongbong Marcos hindi magatubang sa Pinoy nga mga pamilya dito sa China bangod sang pagtaas sang kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Dira kay Dante Makilan, good morning. Kay Ezekiel Mateo Doblas, alin sa Marbel South, Cotabato, good morning dira sa imo. Kay Rochel Evangelista, nagapamati parinti ko Gimarasa, Evangelista kag okon pamilya Bilches, good morning lang. Kay Rene Kasaklang, good morning. Kay Marciano Bugaay, morning. Tamiyaw ko Jerry Kamat, Purok Humay, Bago City. Kay Ana Himarino. Subuman kay Mario Olvido Aquisa, morning. Mga pita, monitor lang ko diya. Hacienda Lugway, Tamiyaw si Umi Badi Ricky Kagrudit, sang Purok Railway, Barangay Balareng. Kay Evelyn Pamusino, good morning man. Ba si Jinky Dialagdon, ari na siya. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Kagdok Matmayo, subong man. Dira kay Mamaya Lulit Dialagdon, Papa Jo, Alma Uligon, Noel Amar, MJ Season. Sige, tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Chow Israbon, good morning man. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kag Bitilaw sa Binalbagan. Kay Parimias Arroyo da. Kay Toto Raul Alibugas na lom, galadlad nga napamahaw mo. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Kay classmate ko Efren Pumpirada kag Nets Alarcon. Kamusta da si Pari Kinit Pabon? Si Pari Erning Hurillaga Bugtaw na ni. Si Paring Istoy Querido. Si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4, good morning. Kay Nili Makiling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo?
ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila.
sang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic. Si Otsona, may ipamangkot lang ako sa inyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghambal. Bayanay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 27-11. Una nga bula resulta, 27 kag 11. Second draw, 3-2. Ikadua nga bula resulta, 3 kag 2. Third draw, 2-8. Ikatatlo nga bula resulta, 2 kag 8. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Aba, ang jackpot dako-dako naman. 132,308,964. Ang jackpot 132,308,964. Kombinasyon in any order. 8, 49, 2, 44, 7, 19. Ang kombinasyon sang 655, 8, 49, 2, 44, 7 kag 19. Saylo kita. 645. Ang jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order. 37, 7, 38, 24, 31, 45. Kombinasyon sang 645, 37, 7, 38, 24, 31, kag 45. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Chopilo Espanola Jr., belated Happy New Year ko na. Sige. Kay Roger Burgos Tamyawya, si Mama Winnie Giray Burgos sang barangay Canmuros, Binabagan, kag sa pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota City. Kay Lorna Diligencia, good morning everyone kuno. Kay Jose Erson Lapini Gonyo, good morning man, from Stonehaven, Barangay Granada. Dira sa kay Evelyn Sinaon, good morning. Monitor kami ni Lani Hulagay, Sampurok Gaisano, Barangay Alihis. Kay Aida Alunan, morning. Tamyawya, mga taga Barangay Granada. Kay Catherine Lapore Agustin, good morning man. Panamyaw halin sa pamilya Agustin. Kasi Banisa Mayo, ari na siya. Bao, happy midweek afternoon dito sa ila sa Rochester. Bao, snow. Bao, perte ko no. Ang snow, ang dalan ko no, grabe na tabunan kayilo. Bao, nagapamati siya. Sa diento siya gapamati man. Abi, nagapamati while ari ko sa Lakeside Dentistry. Gapa-cleaning ngipon. Ba, puti-puti ngipon gali magamuna. Nami no, kung magliret ka bla, nga puti ngipon. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Ay, puerteho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. This portion is brought to you by Puerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online. Mas namin sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang pigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang Tugnaw lang, pero sa iban nga probinsya ang wala na klase gideklarar bangod sa padayon nga pagtupa sa ulan kag pagbaha sa pila ka mga kaprobinsyahanan bangod sining low pressure area. Duwagid ka mga low pressure area ang ginabantayan sang Pag-asa. Amo na nga wala man untat ang magalumon nga panahon, wala man untat ang pag-ulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na pasudlon tang report sa Bacolod City Hall. 4 kastol owner sa Manukan Country wala makabayad sa utang bisan may compromise agreement. Detalye sila upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Good morning, Action Fred. Nagpangayo ng Bacolod City Legal Office sang updated report sa City Treasurer's Office amon sa balanse sang 14 tadan ka mga stall owners nga mayara pa sang arrears sa utang sa syudad sa Bacolod. Kung madumduman, Action Fred, naglapse na ang compromise agreement para sa unang 2 ka bulan nga dapat ang may mga balanse pa sa syudad ang makabayad sang tiga 25,000 pesos kada bulan magluwas sa ilang monthly rental. Kahapon nga adlaw ginpahayag ni Bacolod
Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Sa 14 ka mga stall owners nga mayara sang utang, may 4 action friend ka mga negosyante nga wala gid makabayad. Daw may 4 gid na stall owners dito sa Manaukan Country na wala gid yan nagbayad. Nabatian na si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Stay healthy mga kaaksyon sa buong 2023. Gani mag-take kita sa life extension ng vitamin D3. Proven and tested ang kaepektibo sa life extension ng vitamin D3. Dako ang mabuli. Sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning. Agimit La Carlota naga-monitor. Kay Lisil Bilyo ga-monitor Tamyaw Hacienda Estila sa La Carlota City. Sige. Si Artandoy, good morning kuno kay Maninoy Cotonyo, gapamati gid kada aga. Kay Nimpa Ibanez dira sa Barangay Tangob, good morning gid. Kay Giovanni Duyag Mageriano, good morning lang. Dira kay Emilio Sigumpan, gapamati sa Barangay Estipania. Subong kay Joart Madagit Tones, kay Roses Cotitob Raimondo, morning, monitor kami diya sa Bago City. Si Galuto, Lantaw Live. Tami ako 3 ko kabataan, ara sa Maaw. Si Ronron Raimondo, Rosemary Raimondo GM. Sige, salamat gid. Wala sang anuman. Good morning. Tami ayo asawa ya si Gina Toribio Panes. Happy birthday. Ika-51 nga kaadlawan dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. Gatamyaw banaya si Gamay Tulusa Panes. Happy birthday gid. Malipayon nga pagsaulog sa imo kaadlawan karon nga adlaw. Sige, kay Gina Panes. May man ko na magsaulog sa imo birthday, basta damo lang preparasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Evergreen Herbal Capsule. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon.
pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Mga isyu dire sa siyudad sang Bacolod pagkatapos gid nga nagsaylo kita sa tuig 2023 na sentro sa pila ka mga dalanon merkado sa siyudad sa Bacolod. Wala pa kabot, nag-upod ba to si Mayor Albi kay Presidente Bongbong Marcos dito sa Amerika. Morning. O sa kapian, kamusta da ba hidlaw na ko? Kay Munsing Syukon, guro, primida siya. Si Joel Perido, si Jobert Carion, si Mayor, si Parinjisi Sindico, si Roger Aguirre, si Baby Tan, si James Patalagsa, daw wala kaboto. Si Parecano Rivera, wala kami kitanay, kag si Lori Apurado ba? Si Engineer Nariel Bantay, daw kadugay na wala kami magkitanay. Kay Nestor da sa Concepcion Talisay, good morning man. Mga minster kanday Boy Bala, kanday Dot Sulibin, Munet Rujas, Nilson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, si Maral, si Paried Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario. Kanday Polding Hipis, di permanente da.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na dire kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred arestado ining 44 anyos nga amay matapos nadakpan sa buy-basta operation kagabi sa Purok Magtiayon, Barangay 10 diri sa syudad sang Bacolod. Ining naaresto ang gaging kilala kay Rodolfo Vego Jr. alias Boy Masoy, kag residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Captain Junito Pastrana, ining si Vego ang ginakabigman nga street level individual kag naaktuhan sang police operative nga nagbaligya sang illegal nga droga sa diin na recover saya ining anong tanan ka plastic sachet sang suspected shabu kag ginabulubanta 15 gramo ang kabugaton nga may standard drug price 102,000 pesos. Karon si Vego ang nahunong sa custodial facility sang police station number 2. Reports on patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio amo ning pinakamaayo nga suplemento batok sa infeksyon dulot sa bakterya kag virus. Sa inyo pag-inom sang D3 Bio matagadlaw, makasiguro ka nga protektado ang kada cells sang imo lawas. Tandaan pirmi D3 Bio ang kabulig mo batok sa ilanat, ubo kag trangkaso. With aksyon na ni Kirao, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51. Ba ni mga empleyado sang Basiwa nga ginkakaso nagapanawagan na sila nga aktuhana sang civil service ang ila sini kausa. Ba halin pa nagligad nga tuig pagbulos ang prime water, pinangakas ini sila, baka damo-damo man sa aton mga utod, nga daw medyo gahangla man subong, kung saan o desisyonan, makabalik pa o kon hindi. Kung personal ko abiyat, hindi ko luyag yung may mawadaan trabaho ano mo na kung kisa, may mga gumuntang nga pwede lang lubaron sa sulod sang isa ka kompanya, ginatabahuan o opisina man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 na kay Nuna Agravante nagaluto samtang gamonitor ba si Primo Dan Halico. Primo, good morning Membro ni sa sang missing ko, wala akalain. Kay Leonilo Diploma Leolerio, good morning man. Happy New Year ko no sige. Si Junalyn Di Crepito, tamya ko kay RR Jojoy Ket Bacariula, Karen Guzman, Lager Diquilia, Siles Jan Dexter, Julius Edgar Sipida, Gamonitor adlaw-adlaw. Sige. Kay Lilibet Pabilan Torda, good morning. Tamyaw sa Purok Kapihan na. Din nga kapihan to. Sige. Ariglado. Kay Leone Banghiles Lamzon, good morning sa Bacolod. Kay Inday Blasa, good morning man. May lang pagmonitora. Kada aga upod lang kita pirmiya. Kung aga, enjoy lang kamo kay masadya ang aton sini nga pagpulupan namyaw. Kay Jobert Aliaga, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po sila medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.